Maupay nga adlaw kalbayognon. Ako si Vice Mayor Rex Taguman and welcome sa atong programa ay Speak Up. Yan na atong hisgutan ang Truancy Law Ordinance Number 2009-SS01-033. Ini nga balaod nagbabawal sa mga estudyante na mag-roam, mag-loiter, magstay sa mga parks, malls, theaters, at iba pang nga lugar durante class hours. Manaday, nanuman ang rason sini nga balaod. Vice, simple lang. Para diri mag-absent o mag-cutting classes ang kabataan. Nakikita kasi nga damo nga estudyante an ada sa malls, video game shops o bisan diin sa mga lugar nga peligroso imbes nga sa klase. Nanuman ang penalty para sa mga diri masunod. Maupay nga pakiana Vice. Ini ang nakasaad sa ordinansa. First offense, dadanon ang estudyante balik sa school para disciplinary action. Second offense, onwards, kinahanglan mag-undergo guidance and counseling upod ang kag-anak. Klaro ini nabalaod ug sisigurado nga ang kabataan maging disiplinado kanang pabilin sa mga eskwelahan. Yes, Vice. Ini nga ordinansa para protektaran ang kabataan nga nanira future. Padayon kita mag-aram, magpakiana, nga mag-speak up